We have already identified the registered owner of the truck, uh, taga Barangay Bata. No? The plate number, the name of the owner is here. As per our discussion with the LTO this morning, they will issue a show cause order sa Tagias ang salakyan. And then on the part naman sang syudad, ginapagiho ko na subong ang city legal naton for necessary and appropriate legal action na paghimuon no, sa tong nakitaan through a video ginpadala sa aton na naghaboy basura dira sa reclamation. And then, ang diri naman niya sa may area sang barangay in between Mandalagan and Villamonte, sa kilid sang eskwelahan, nagpatigayon kay na sang committee conference ang Benro no, with Attorney Ja Dignadice, and then nag-advise ang Benro kung dapat nga paghimuon no. So ma-provide to sang signage, and then gintinloan naman tatanan kina ang suba sa kilid. And then ginacknowledge man sang eskwelahan nga ila to staff no in charge sa ilang maintenance, and then they also will make the necessary instructions man on how to deal with the garbage nga naghalin sa ining eskwelahan. So muning mga steps nga ginhimo naton no? In line sang duha ka incident no? And I think this is a call no kay for the past 2 days ang Benro nagpatigayon sa series of meetings sa tanan ng mga barangays no with regards sa 9003 as well as ang patigayon man sa deputization no, sa mga ma-enforce sa aton nga layi meaning dakop.